Yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Radio Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Villa Catarina. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Villa Catarina. I love you. I'll forever thank my God for having you. Aragay! Kasakit! Gintiklod mo ako, Josephine! Oo! Nagsiling na ako sa imo sagdo. Ngatagan ko ikaw sang leksyon. Kag amo na inilot siya. Kani pangamuyuan na lang na mapatay ka na lang. Parang hindi mo na mabatyagan ang kasakit sa akon pagtimalos. Maluoy ka man sa akon, Josephine. Hindi na ako pag-apusa. Hindi ako magpalagyo. Hindi ako magpalagyo sa akon bag-o nga amo. Sino ang intuon mo, Lutsi? Ha? Hoy! Butigon ka! Butigon ka! Diyos ko! Abi! Abi ang imo mga kamot. Kay nahanda ko na nga danang pisi ngayon. Abi ang kamot mo! Kahigtan ko! Hindi ako magpahigot sa pisi! Lutsi! Hindi ako papabulay, ha? Ha? Aragay!
pa mo ako. Ang kamot mo, ihatag sa akon. Josephine, maluoy ka. Hindi ka gihapon? Ha? Diyos ko, Diyos ko, buligi ako. Bisan ang yawa, hindi magbulig sa imo, gaga. Hoy, ang kamot mo. Ihatag sa ako ng kamot mo nga nagatagpo. Nasiga! Na init na gibala ko! Oo. Amo na! Oy, hindi pagulagan kamot mo, ha? Kay higdan ko ini. Na, ara? Nasambod ko na siyang maayo ang pisi sa imo mga kamot. Kag ara! Kabakol sina Lutsi. Kagul ano ang buhaton mo? Hindi ka gihapon makapalos. Nakabati ka? Karon, ang duha mo naman katiil. Maluoy ka sa akon, Josephine. Hindi na pagapusa nga akong duha ka tiil. Hindi. Hoy! Hoy! Di ka makanto! Nga, nagakamang ka? Manaog ako sa idalom. Malagyo ka! Kag sinong nagsiling sa imo nga malagyo ka? Ha? Lutsi? Hoy! Balik dire! Gusto mo ba lang nga patyon ko ikaw sang bakol? Ha? Ari mo ay. Ay butongon ko ikaw pabalik. Ay ho! Sige ang kamang niya ho. Nagahimulat sa nga makalabot sa perta. Ara na ako! Ara na ako! Dakop ka! Ginawiran mo nga akong tiil, Josephine. Balik! Hindi! Puya nga akong tiil. Aragoy! Huwag gagaya ho! Insipan niya ko! Hoy, animal! Animal ka gababay ka! Ari mo ay! Te! Ti man! Lipong ka man nga gaga ka! Bah! Wala na sa gahulag. Basi patay na ini. Hoy! Hoy! Lutsi! Lutsi! Hoy, pisit! Pisit, gid! Patay na gisaya ho? Wala na gisa nagahulag? Wala na gid! Oh, Ay nga, ma'am, ha? napatay ko sa bakol si Lutsi. Ha? Napatay mo siya sa bakul, ma'am? Oo. Ato siya, nagahurayan sa ibabaw. Buti nga ginpatay mo gud siya, ma'am. Ha? Nga ginpatay mo gud siya. Oh, ay, makaluluoy man siya. Makaluluoy man siya. Ha? Hoy! Kuhaa siya kag ihaboy sa dagat. Ihaboy, day? Ma'am? Hindi siya pag-ilubong? Hindi na. Kag nga baklan ko pa siya sang lungon. Hoy! Hindi ako maggasto bisan isa ka sentimos sa babae ngayon na. Hala! Isunod siya sa sako. Kag ihaboy sa dagat. Ate, oo, mama. Oo, ma'am, Josephine.
ari ni si Luchi, Ay. Makaluluoy man si Luchi, Wala sa makapadayon sa iya handom nga makapuli nga buhi sila. Agod nga kung mapatay siya, dito siya mapatay sa botkon sa iya nga iloy. Ay, kaluluoy. Ano to? May nabatian ako. Wala, si Luchi. Siyang gambal, Ay, buhi pa siya gali, buhi pa. Uy, ano to? Doon may ginasambit siya nga ngalan. Ano to man? Mami. Wala. Mami ko na. Balik ako. Ginatawag niya nga iloy, Ay, do haluson na sa makahambal, baka naluoy, gigay Luchi, Naluoy, gid ako sa iya. Ay. Gakurog-kurog. Si Mami giniya yung ginasambit niya, Kaluluoy nga pagkabata ini. Kaluluoy sa sakit ni Josephine. Mami. Patawara ako. Uy, ala. Patawara ako, Ma. Nagkapangayos ng patawad sa iya iloy, Ay, makaluluoy man siya. Ano ka bala? Paibalon ko sini si Josephine. Ma'am! Josephine, ma'am! Ma'am! Luchi, buhi pa! Kag daw sa mapatay na gid! Ano? Buhay pa gali siya? Ma'am! Kag daw sa mapatay na gid siya, ma'am! Bukaluoy! Ano kung mapatay siya? Pero ma'am, hindi ba lang nga kaupod siya sa pagbaligya mo sa balay niya ini? Di kung mapatay siya, kundi hindi na ini siya mapuslan, Wala ako sang labot kung mapatay siya. Ma'am Josephine, dalo na lang naton siya sa ospital, ma'am. Hoy! Tarantalo? Ginapaakig mo ginako, ha? Babae siya nga mapatay! Hoy, halin sa tubang ko, ha? Halin! Ate, huo Halin kon halin, Anong labot ko kung amuin ang matabo kay Lotsi? Kulang pa gani inasagin buhat niya sa akon, Tungod siya ang nagbulig. Agad magpalayo lagi sa akon si Gabriel. Ihabol ko ini kay Luchi, Kaya sa maulan nga daan, Makabulig ini nga makasagang sang tubig ulan, kag hangin nga matugnaw kaayo. Ay, amo na lang ni mabulig ko sa iya. Pero kung mag-abot ang bago nga tagiya sa balay nga ini, mahalin ako diriya. Bayaan ko na yang akon ama nga parintis ang yawa. Madeline, sinong lalaki nga nakita ko nga nagdulong sa imo kaina? Si Enrico, tita. Sino na siya? Parente mo? Hindi ko siya paryente. Kun amo, sino ina? Gusto niya nga bayaan ko si Gabriel, kag mag-upod sa iya sa iban nga pungsod. Nanamian siya sa akon, Tita Fe. Ano? Oo. Nagbuang ka na bala, Madeline? Wasi kon makahibalo sini si Gabriel. Ano kung makahibalo siya, tita? Kag isa pa, nakahibalo siya na wala ko na siya ginahigugma. May kasugtanan kami nga duha. Pagusto ako kung anong buhaton ko. Basta, hindi ko lang pagsakiton si Jenny. Oh, Madeline, anong natabo sa imo man? Nagbuang ka na bala? Oo, tita. Kag ginaako ko.
Nagahigugma ako sadto kay Gabriel. Apang nakamuklat na ako, na wala ko siya gali ginahigugma. Wala. Kagusto ko, madula na si Jenny sa akong kabuhi. Ang buhaton ko, maupod ako kay Enrico. Hindi pagbuhatay na, Madeline. Hindi pagbuhatay na. Maguba ang iyo pangabuhi ni Gabriel. Kag-amo man si Jenny. Mapalaron ka, Madeline. Nga nakaangkon ka sang bana nga pareho kay Gabriel. Kag nakaangkon ka man sang anak nga pareho kay Jenny. Tita Fe, wala ka na sang labot sa kabuhi ko subong. Ano? Oo! Luya ko nga madula sila sa akong panulok. Gani pabahi ako. Nakahibalo ako sa ginabuhat ko, tita. Wala ko na ginahigugma si Gabriel. Nakabati ka? Ginakaugtan ko sila. Dira ka na! Madeline! Madeline! Oh, Diyos ko. Ano palang natabo sa hinaplos kong iniman? Nga nga nag-amo na sinakaroon ng iya batasan. Hindi na siya si Madeline nga kilala ko. Hindi na siya si Madeline nga palangga ko. Nga mabuot kag maluluyon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you. I'll forever thank my God for having you. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Villa Catarina, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra.